Bombo Business News. Ginadusos ang economic managers sa isang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. ang 7.2 trillion na pesos nga national budget para sa tuig 2027. Ini ang mas mataas ang 6% ikumpara sa 6.793 trillion na pesos nga budget sang tuig 2026. Sunod sa Development Budget Coordination Committee, ang ginaproponer nga budget nagatuyo nga mas pasangkaron ang paggamit sang pondo sang gobyerno paagi sa pagpabaskog sang transparency kag paghatag sang budget sa mga nagapanguna nga mga programa. Target man sang gobyerno nga mapasaka ang koleksyon sang kita sa 5.21 trillion pesos sa tuig 2027 paagi sa pagpatuman sa mga reforma sa sistema sang buwis kag pagpaayo sang pagpangolekta sang buwis. Ginapaabot sang DBCC nga magahinay ang pagpasangkad sang ekonomiya sa 3.5 tubtob 4.5% sa 2026 sa bangod sa mga pagpanghangkat sa sulod kag sagwa sang pungsod, laki pang mataas nga inflation at tensyon sa Middle East kag posible nga epekto sang El Nino. Apang ginapaabot man ka magbalik ang mas mabasko nga pagpasangkad sang ekonomiya sa 5% tubtob 6% halin tuig 2027 tubtob 2030. Ginalauman man sang gobyerno nga mapanubo ang fiscal deficit sa 3.5% sang gross domestic product o kon GDP pag-abot sang tuig 2030.